Okay, so sa katapos ng pagamahon ni kagrupong Victory Year mo. Okay, ang ining kanta ginasudan ni siya, no? Ginasabawan. Galing kayo maiwatan ni sabong nga sudan ang ano ni siya, mga dado na bla. Okay, ang turagsoy ni kagrupong Victory Year mo. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-shore. Mayo lang galida nga pagmati kay Manina Virgida sa ano sa Suhol. Ginsag buang sapa-sapa dito sa may talamnanan ang turaksoy nga ako nadakpan ginhimo kung alinag pag nag-abot ang mga bisita kabarkada ko sa inuman ang linagpang kung turaksoy among ginsumsuman linagpang kung turaksoy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlaktan pagod sang ginamos pinamalhas kami sang higup ang siling sang nakatilaw sampat gid ang templada mo linagpang nga turaksoy kanamit gid bro pagkatapos namong sang taong linagpang kung nagbati may nagadihal nagasiyop-siyop kay ang bibig tamagid kahapdi may nagatulo ang luha nga wala naman sing kasubo tungod sang turaksoy nga akong linagpang tamagid kakang linagpang kung turaksoy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlaktan pagod sang ginamos pinamalhas gid kami sang hiyop ang siling sang nakatilaw sampat gid ang timplada mo linagpang nga turaksoy kanamit gid bro linagpang kung turaksoy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlaktan pagod sang ginamos pinamalhas gid kami sang higop ang siling sang nakatilaw sampat gid ang timplada mo linagpang nga turaksoy kanamit gid pro ang siling sang nakatilaw sampat gid ang timplada mo linagpang nga turaksoy kanamit gid pro thank you. Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Victory Year mo sa iyang katapusan nga bahanon with turagsoy, no? Okay, mo subong may among panangang ginaluto kay daw maiwat na mga dado, no? Ginaturagsoy na subong mga panta, mga tilapia, no? Mga pantat, no? So, sang una mo ng mga usong mga sudan, mang kay kala sa talamnan, dugay may sudan ka na.